Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol Field Report. Saliwat ba yung gabi? Kamusta naman mga palangga namon tagpanamati region-wide? Mga palagad naman kita sa nabilin isa ka oras, isa ka minuto karon nga adlaw Lunes, balik trabaho, balik eskwela, pat ini naman ang numero sa kalendaryo. Petsa Jess 76 dias na lang ang nabilin, Pasko na. May nabiling pa kita nga bali 83 dias. Mga bulag na sa ato ng tuig 2022. Kagato naman abi-abihon ang pagsulod sa tuig 2023. Ikapulo man karon nga adlaw sa padayon nga pagsaulog naton, padayon nga pagsinadya sa syudad sa Bacolod ang Maskara Festival. Lunes naman naton sa nga pagpagalagad sa kinahanglan, liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa nga mga correspondent. Sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sa kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matagdulungan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 1 Bravado Patrol kay na para galambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Liwat naman ato nga bantayan kag himorsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa ang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto. Action Papang Nixon Tahong. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, breaking news, flash report, Justin report. Ginatutukan rin na ang news center pang Lunes edisyon. Upod nato ng puwersa. Action and Defensor Lisay. Of ng
kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Cell Array Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kananda ng inyo sinalagad, ang Yusilang Kumana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Obdiri niyo ako sa labilin 58 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato naman nga mga Facebook lovers, sa mga nag-greet diri sa ato nga Facebook Live, tagaanta na karon tsimpo kag ligwa ha. Ang importante, ano gani, like, pagkatapos i-share mo man para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa Lotto kag sa STL, ang tatlo karon ka-draw sa STL, i-recap ta. Ang resulta naman sang Lotto 645 kag 655, lawagon ta man na karon. Sipad-siparon ta na karon kay so far wala sa may nakakuha sa jackpot price sa 645 kag 655. Ayos. Sige. Antes sa mga report gikan sa ato sini mga correspondent, unahon ta ng report sa ato sini nga Patrol 1, ang ato sini nga Bravado Patrol. Ibalaon ta anay ang sitwasyon sa Bacolod sa ikapulo nga adlaw sa padayon nga kasadyahan diri sa siyudad sa Bacolod ang Mascara Festival. Ibaloon ta ang sitwasyon karon nga gabi, ambot kung diin ang exact location kag destination ruta naman ni Aksyon Zel Minardo. Mayo ka doon nag-upod ang mayo nga tiyempo, pero ang kalangitan do way galom. Gaway ko sa may nakita nga kabituunan ha. Basi kung toblagoy naman karon sa pag-ulan-ulan ang siyudad sa Bacolod. Damo subong event sa Bacolod, no? Ang maskara sa panaad, nagbukas man karon nga adlaw. Dito kay natulo temprano pa si Aksyon Zel Minardo. Kantanan nga mga booth sa mga banwa kag sa mga syudad. Daw halos nagbukas na, no? Nagplastar na sa ila sini nga mga produkto sa ilan na tungdan nga mga banwa kag mga syudad. Kung ano ang produkto sang ila banwa, amo manada ang makitaan mo nga gina-display sa mga booths sa naklalain nga mga syudad kag banwa. Ari ang unang report sa atong Siri Patrol 1, sitwasyon sa Bacolod, exact location ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Zel Minardo sa Patrol Observation Report. Aksyon Zel, may gabi. Nereng, mayang gabi. Yes, may gabi. Diin ka? Ari, sa may Bacolod City Public Plaza. Bacolod City Public Plaza. Oo, kay kanina sa hapon. Dito kita itong mga iparaan card. Oh. Kita close na ka. No? Kaya di na, magilian ko tulis sa na pinakauna sinilo na magkira sa panaan ng Frederick. Ang maliit na dito, ang lalaga sa
subong man nga mga mayor sa nanilain ng mga syudad kag sa mga munisipalidad managtionary. Natiya subong nga gabi yan, nakagilan ito mga generic lang ang mga pavilions ng isang 31 na municipalities. Oo. Natanong dito mga maanyag o kung na maanyag, matahom, no, kanami, kanawon sa actioneric, mapisar may mga pipila pa mangyada sa mga actioneric, ka mga wala pang itala na kayo, sine, no, kahit tungod nga, ang inatay siguro kagad syempo, no, hindi pag itala igo sa actioneric, no, may mga pipilaman sa mga mayor dito, nagpasalamat, na tungod nga nangilang parte, masisipin sila actioneric, saan nga nasambit, siya nga maskara sa panaad. Ang panaad to kay nasa observation mo, may mga produktor ng mga banwa nga ginaplastar to action cell? Actioneric, Siling ko ang pagkadto mo sa mga booth kay na sa maskara panaad kay na may mga makitaan ka na nga mga ginadisplay nga mga produkto sa mga banwa kag syudad? yes, parang actioneric, pero sa may actioneric, no, kagina, may ara dito nga baligyan sini sa nga mga uga, no? Amo na, ang sa may ibi magalona. Magbaligya, magsiling ka nga ugad din nga syudad, Cadiz? Cadiz. Okay. Yes. Sa may ibi magalona, ang home of, Blue Crab. Blue O, Crab. tapos sila, oo, Kasang. hindi na mga crab ang ilang nga baligya. Oo. Pero may ara pa sila sini actioneric, no, nga mga seafood nga baligya. Oo. Sini dati ka namin kay kalapad sa ilang nga area, na may mga lights sila nga pagkalabot sang gabi. Na daw ka romantic, na daw ka date sa kamotoran. Oo. Wala ka pamangkot sa ila baligya kung tagpila mo bakal ka kinilo pilang kilo sang kasag sang ugan ano. Wala kami kapamangkot actioneric, no, kagina kaya timing ito pagkakadto namon, no, daga-plastar pa lang sila. Okay. Kaga kinapangita mo ni balang aligis ang kanunigad. Alimango? Aligis ang alimango. Oo. Tag 150 ara sa Cadiz nga boss nakita ko kagina. Preska nga ligi. O preska pa. Ah. Na-preserve na sa preska nga aligis. Di na nila ginabutang sa... Naluto na siya. Ah? Naluto na. Naluto na. Oo. Tapila 150 doon kadamo na. Bakon nga pa na damo naman sa mga more or less correctioneric sa 100 grams. 100 grams. Oo, more or less 100 grams. Kasi ara sa 80 or 70, mamulis ako nga pagtanaw, kaya nakabutang siya sa daw garapon sa bala. Oo. Nakabutang nga dala. May mga patitis, mga baligya. Okay. Oo, may mga chicharon, may mga fish crackers, sama na dala nga delicacies sa Cadiz City actioneric. Okay, tali mamangkot ko tali ko pilang kilo sang kasag sa Ibi Magalona, ang ugas, Cadiz, pilang kilo, muna bla. Wala ko na Kay balo ka pamangkot. gapamangkot ko kay kung nagligad nga matinuig to sang panaad chimpo ay kamahal tana sa mga pagkaon kag mga baligya sa panaad do dollars man nagbili. Oo, gani. Iska na dali sa manok na ni GC, mahal. So, te, ya barato lang. Dali sa may actioneric, sa may plaza, pitcho pa ang Igadia, 130, ang rice na. Oo. Ako na nga manok ko. 130 only rice. Oo, 130 ang rice na. Dari ang bangros na 120 to 150, amo lang din presyoanay. Ah, Pero okay. dito sa may GC, sa pagkabalot na daw galabot, 200, sa ila manok to kabahal ginito. Ay, So tuod. siguro, amo na ang actioneric sa posibilidad kay kumobserbaran na weekdays actioneric kinanglan nila bawion ng ilang binta. Kay jutay ang nagasayo ng mga tao nagakinadto Sa sa din. dumalang-alang sila sa NGC. Sa GC, no, sa GC to kapigaw gid no. Dahil sabi pag 20,000 ang maglimba kada karon ka Sus. kisto te shinmel. Grabe, Ayawan no? ka gid bawi kung imo nga negosyo da walang-alang o Oo. kung dumapugday ang imo customer jutay. Lain reaction Eric sa plaza mo ni kagabi. Oo. Lunes, dapat ako gyapon tawo. Okay. Almost dire ang puluhan ng mga kiosko. Kaya naso lang yan. Kuna mo magsili ka ng damo tao, hindi lang sila nga nagalakat kundi gakaon nga pungko. Yes, gakaon ga inom. Subo nga gabi. Gaya ka doon nagpilit ang imo doon naghangang imo nga signa gali. Okay, tali gusto ko tali makita blang subong nga sitwasyon sa plaza bla sa mga kiosko bla kung para makita ang ibla nila nga kung damo man tuod tao bla. Yes, subaway ni Action Eric. Nagpilit ka gahang galing imo nga kwan live. Ara Action Eric. Ara na. Okay, sige. Yes, amoy na oh. Okay. Pakitanta, yes, damo na. Ari ang sa tubang ko na sa puluan yung Action Eric. That's Oo. why ang problema ko kasi
sa sinimula sa mga tagiyan sa Kiosko, no? Ilabi na gid Ernest, Sabado, Domingo. Even though ang maniganing nga adlaw aksiyonere ko kapuno ang ila lamisa. Okay. No, kay hindi man sila makaayo sa ila tupad gid eh. No, kay di mo na pala ng tao kay kung puno ka na daya, ang possibility na sa piyak na lang gid mabalhin. No, especially pag ito kung daw medyo may mga kakilala kanya, may mga barkada ka, sa imo ginaya makanto. No, kagati subong kaloyan naman, no, nga halin dito sa may Panaad, yung government center, dito sa may Bacolod City Public Plaza, Tawhay man, no, wala man sang ginamo, mga recorded nga mga incidents, action Eric, no, subong adlaw. No, Kasi bagay halin gani ang ara ka nito sa plaza do laka-laka man nga customer gid no. Oo. Ikumparar mong Sabado o kag Biyernes Sabado yung mong damo. Oo, correct. Pero sa buong aksiyonere, in fairness, damo tao. Okay. Oo, damo tao. Subong kay dire may music sa may tower bala aksiyonere, kimutangan nila ba? Oo. Balik kong gabi, may para sa pag-checker ko di kagabi, ito may mga nag-rap dira nga mga local artists, may nagakanta, balik Okay. dito may live band man, which is balang tao, hindi diya mamingawan aksiyonere, kay lain dito sa may grandstand, may DJ, kaya mo. So, balik ginidiya nilang imutangan lang di ba? Para Sound okay, system. no, ang mga sound system, kay para malingaw man diri ang mga naginuminom pag mga nagakaon, hindi bala sila nga ma-boring sila. Okay. O na mamingawan niya aksiyonere. Oo. At least yan paano may nagalabay-labay. Sino sa likod? Slubangan mo na yung duway kahali, no? Ato na, nakalinis ha? Nagapano, para makita yan. Para makita yan sa Para kanya live. makita, gurong iya nga likod ay. Oo. Sa nagpa-tanawon niya nakaroon sa Facebook Live sa iyang surada. Gani, oo. So, nagalalaka to, nagpuli nila guro, no? Oo, mga naglalakad na sunarek, mga naglalakaw na din, nung kapagita sila sa nga pwestuhan. Oo. No, kaya nila dito sila sa may punta, gitara sa may laiban. Oo, sa may laiban, hindi sila punta to halin. Kaya okay. may ari man talaga, nga nag-plan para ko man kiosko ang pila ka mga fast food chain para sa McDo, aksiyoneric, may kiosko man din sila. Okay, may man sila. Oo, may ara. Ang kiosko ya, iya na ka makdo. Oo. Ang design nila, iyagit ka McDo, din aksiyoneric. Ah, Ang okay. nila mga baligya, no? Iyagit ka McDo. Iya na ka makdo gali ya. Oo. Oo, yari. May mga, ano na yung no, pa-discarte lang na sa promo mo sinaksiyonere. Oo. Pero subong mo may ari, no, sila Unli Rice. Unli no? Rice. Kaga, also available na sisig, no? Sisig nila, bibotangan sa Unli Rice. Discarte na na para dabo ang imong customer kay di halos pero naksiyonere halin diri sa may entrance din, sa may BPO di tubang sa public plaza, libot na dito sa may dungkak na saligan ng mga barangay, tubang sa Comelec naksiyonere. Puro gini sila inasalan. Depende na sa tao. No? Kung nga din, sa naman, mas pinaka-bulubahan to. Kaya makanaan nila. Pero sulit pala. Di amo na ang ginapagita sa atin yung mga katuran. Pero kaluyan man, kahit sa atin rin nga pamangkot-mangkot sa ila sa pila ng kagabi, nga paglibot na di kakaubot sa nasyoneric, no? Ang ila mga baligya. At sa sinima ka 5, hingad ka ni Domingo, alas 5, yung may kainlog, kaya mo, ikaw dira sa may grandstand ayon. Kaya as long as hindi ka dira makasagabal sa dalan, okay lang man, no? Ginapasog ka naman sila sa kapulisan, or pwede man sulod lang kamo sa may kiosko, no? Iluso na lang sa may dalan, kita mo na may nagalabay ng mga salakyan mo. So, niya mo na ang sitwasyon na Andrea subong nasyoneric, nakagati sa bahay niya sa lakas ng trapiko, dati subong ng normal to slow, hindi ang aton nga lang sa trapiko, pero sa NGC slow to moderate pag ila sa gyapon ng subong nga gabi aksiyoneric, no, na sa labanan si Ivan, kagati nagiga daw temporary closure sini, sa may upper east dala, no, ang ginutangan nila sa kagabi, ito gani keep right lang, nakabutang lang keep right, ang nalagyan kay may ginaano sila sini, do may kayo pa aksiyoneric, siguro handa na para sa electric mascara, kasi may opening man lagi na, no, mga fast food dira sa may fast food chain, no, dira sa may upper east. So, isa pa ka nun ay nagaw, dito itong banta-banta sa kaniligan, ito mga December, January, pa ma-open. Naka-open, galit na, kaginang adlaw, sini-aksiyoneric. No, so far, oo.
Action Eric, amoy na ang latest update diri sa aton sa may syudad sang Bacolod na wala sang dalaguan kit nga mga insidente kag kagani additional na subong nagapatigayon sang Mascarena ni Action Eric ang kompetisyon diri sa may City High School. Sa Bacolod City High School sa mga LGBT naman ni Action Eric dira mga 25 ka participants sila nga nagpakibahin sini sa nasambit ng kompetisyon kagati ina sa pagsikat to madamo-damo man ang mga tao nga nagkatuto kay wala man ni sa ticket no free lang man ni magalantaw kagati mga nakasalbay man mga rescue kaga kasubong man mga kapulisan sa area nga may mga activities diri sa may syudad sang Bacolod. Action Eric, live kita diri. Okay. Utod si Action Sir. Anyway, manog extra naman to sa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Sir Minardo reporting live dira sa may Bacolod City Public Plaza. Kaya daw may ayos sabong kaya daw damo customer. Nakitaan si Action Cell sa mga kiosko dira sa palibot sang Bacolod City Public Plaza. Balikan talaga sa Action Cell sa balik niya sa papalagad sa lati pa sa action balita tika baik pa ngayong pagdamo sang tawo sa plaza hindi lang pagsaktan hindi lang pagbutangan sang ulan kay ti sigurado wasa agi na ang mga tao. Ayos sa second week sa Mascara Festival karong adlaw Standby na sa mga report na agika sa itong sining mga correspondent. Standby sa report ni Action na Nelson Pateño. Action Roger, standby Action BG para apasible. Dara sa mga Sindal, Lugway sa Barangay Balaring Silay. Ara na pa-check attendance si Mario Olvido Aquiza. Mario Olvido Aquiza. Si Evelyn Sinaon, monitor si Nanay Evangeline Kunwa. Kag si Bibing Artos, sang puro kaysano dira sa Barangay Alhis. Humalumina may gabigid, kay Tuto Balulot, ara ng sawa. Sa mga Payas family, kinatami ako mo ni Migota Axel Payas. Ibon Butcher sang Germany, pa-check attendance lang, naka-like na siya, naka-share pa siya. No? Salamat, gid. Kay Yvonne Butcher dira sa Germany, gatambyaw na sa sang iya pamilya diri sa may Banwa sa Morsya. Kay Lodilin Gayorgor, sabi niya, ari kami subong sa tubang nyo, live gakaon. Baw si Hada Miles Dilio, no gabugtaw pa. Kami ako dira si shout out gali Salmon, kay Clarice Carbadilla, Villarias Iscarilla, Nikki Lodilin Gayorgor, kag Dalia Galantaw subong kuno live. Halin na kay Lodilin Gayorgor ang panamyaw. Check attendance lang. Happy Mascara Bacolod. Enjoy and be safe. Regards lang sa pamilya Alvarez, Mercado, Herrera, kag Bustamante. Halina sa Minnesota State, USA. Vanessa Kagdok Matmeo. Kay Nobi magapan na monitor gid sa DSB Pandanon. Sila ni Clarice sa Carvadelia. Maricela Apawan, shout out na sa bata ko sa Singkang. Ay, birthday. Si Roxanne Payas, gili monitor man. Sila ni Axel Payas. Si Osorpil Chiskis, monitor man. Carvadilla, kag Abadilla family, kita tamyo gid ni Clarice Carvadilla. Lisa Joy Ilon Amoroso, may gabigid. Mr. Mrs. Shobi Dumdum, may gabigid. Kay Roberto Hiraposco, Caraballo check attendance lang. Si Joshua Christopher Bilas, ara na. Roberto Hiraposco Caraballo, paurok-urok na sa kaliya sa Action Night Patrol Program. Sige, ang iban karon naman. Check tareng report una ni Action Nelson Pateño gikan sa 1st District, Tubuso, Calatrava, San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon. May
Night Patrol Field Report. Action Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please kami. Action Nelson. Yes. May gabi. Mga gabi daw, gay ko. Iko. Kati, musta da? Di okay kayo. Medyo mabugnaw ang panahon sa buong action, Eric. Very good, very good. Kagti, kay naman lang mga man lang to, tulo talit. Team lang to, muna experience dire. Okay. Tinabalik naman gurong kainit, day. Kay nasa agad at ipurte. Prosubong daw bulubugnaw siya. Daw, ini kagabiyon daw mabulubugnaw na experience ta karon nga panahon. Very good, very good. Dala ang mabugnaw nga panahon, tawhay nga panyimpo ang aton sini kapulisan sa duha ka mga banwa sang Tubuso, Calatrava kag San Carlos City. Medyo matawhay karon nga kagabihon action, Eric, sa aton sini nga palayag sa kahanginan. Tani magtulog ta tayuyon ng matawhay bla. Kabay pa. Kag para nga aton sini nga mga kauturan, pero nga mong mga kapulisan di San Carlos ang Bangli aradas panaad. May orientation. Oo, aradas Kaya may panaad maskaraman din mo. Oo, mo gani araman da si Police Lieutenant Rodney Saruna. Dili siya Oo, aradas siya. Sa panaad sa kwan Sa sa panaad booth sa na-assign. sa booth sang kwan ko San Carlos, ano? Daw augmentation sila da sa Ay, sa okay. panaad security. Okay, good. Oo, so ara sila da ga lulambihong kuno pud sa sila ka mga PNP personnel sang San Carlos. Okay. Medyo ma-secure kag maayo ang paglagaw-lagaw sa atong mga kauturan makatos panaada. Sige. So sini action, Eric, tinion ang kapulisan sa banwa sang Tubuso ang nakadakop sang anom tanan ka mga persona nga nakabayular sang PD 1602 kon illegal nga pahampang o kon illegal nga hampang tung its nga nadakpan sa akto dira sa may Stop Aguinaldo sa may barangay San Isidro, banwa sang Tubuso. Ang mga sospitsado nga nagkaladakpan ang ginkilala nga Sanday Ali Wakaya Rocky Boy, 31 anyos, sa residente sang Stop Aguinaldo, barangay San Isidro. Ikadwa diri si Alvarez Jumar Conyedo, 24 anyos, soltero kag pumuluyo man sa among barangay. Ang ikatatlo diri si Alukina Bernaldo, 29 anyos, soltero sa amuman nga barangay. Ang ikaapat diri aksiyonere kamo ni si Atol Johnny Fuentes, 35 anyos, pumuluyo sa amuman nga barangay. Kag ang ikalima diri si Sandido Alex de la Fuente, 37 anyos. Kag ang ikaanom diri si Bernales Restituto Alames, 26 anyos. Initanan sila sa nasiling na naton mga residente sang Stop Aguinaldo, barangay San Isidro, banwa sang Tubuso. Ini sila ang ginapanakop sa aton sinikang pulisan sang banwa sang Tubuso tungod sa naghampang sang tungits. Nakuha ang duha kasit nga baraha kag subong man na 341 nga taya sa ila sini nga paghampang. Kag inikaron sila nga anom ang nahunong dira sa may custodial facility sang Tubuso PNP, kag natalana nga pasakaan sang kaso pagbayular sa PD 1602 action, Eric. So far sa nasiling na naton, medyo matulutawhay ang aton sini nga panyimpo kag aton sini nga mga kapulisan. Medyo makapahuay karon sa kagabihon action, Eric, tungod sa maayong panahon kag wala sa anuman nga dalago nga may insidente nga naglungtad sa Tubuso, Calatrava, subong man sa San Carlos City. Tisano ka di mamaskara? At expectar guro Sa semana? 15 kaya daw may binutuhay da. Sa 15? Oo, kaya daw may eleksyon da. Oo. Kamu tapos na eleksyon nyo, congrats. Oo, tapos na si Lieutenant Colonel Oxenio ang presidente. Oo, wala nagpadalagan luwat si Kuyaya, no? Away na. Si Kuanya sa San Carlos. Ano sala kumugani ang San Carlos? Di tapos na kami, ha? Tapos ako mo, no? Oo. Ati good. Di nga mo niya kay Tibag, upa man lang kami. Oo. At gina-follow lang nga na ito namo ng ang mga bago nga mga officers bla. Oo. So
lang to nga mo na ginapasa kag ti good as ano na to siya. Mga officers sa Eagle Year 2023. Tindi sa Sabado do may eleksyon da. Kanto ka di? Oo, kadto ta. Ate sige. Kaya para kabuto ti kita ita da. Okay. Ti alams na. Oh. Alams na. Din makadto. Ati laban na. Matik. Matik na ya dayon da. Amo. May na dira kay dira yang lugar di na ya mahal. Correct. Oo. Tawhay pa. Kag tawhay pa. Yes. Kag hindi na taga lumapaw da ya. Amo ang sa punta to lapaw gid. Aga porte na lapaw mo nang siling ayuhom pa. Iyohom pa kag magkumot. Kay ka mahal. Sige kuot. Oh, yuhom lang sige kuot, bisan mahal na. Dito ka sa Jinji kay mayuhom ka. Oo. Bastante pa. Oo. Matik. Sigurado ubos gid ya. Ubos Na, gidya. ano mo ng tirada? Ginatuwad pa ya mo. Ha? Ginatuwad pa. Ah. Hindi. Do satisfy mo din mo to kulang to bitinaw. Oo gani. Dugang na bikaldo. Do ni naga ba? Sige ah. So kita ito da. Ayos matik na. Preparar lang ang lamisa. Ayos. So next Rick, ang pila sa aton sini nga mga madulong nga impormasyon, balita karon nagay para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sa nga Calatrava. Ka-aksyon niyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Nelson Pateño, reporting live ikan sa First District, area San Toboso, Calatrava, kag syudad sa San Carlos. Si Eddie Jones Calino agri nakatamyaw lang sa iya nga mga listeners manua. Ari ko di sa Nueva Ecija, Cabanatuan, ba o kalayo ba? Niya happy sinindira sa pamilya Lacson na Reyes sa syudad sang Bacolod. Yan na kay Eddie Jones Calinaw. Ngayong agakson Eric, happy maskara. Bacolod, please greet Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, Mama Lulit kag Papa Joe when Mama Lulit Jalagdon kag Papa Joe Alma Uligon, Noel Amar, MJ Season, kag tanan ko nga pamilya dira sa Pandanom, DSB. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Ang pamilya Himuteya dira sa Abada Sky, kagkarabalan na himaylang ginatamyaw gid ni Ishi Himuteya. Susi Mendoza, may gabi gid kay Jesse Di Grande, Scout Ranger sa Binalbagan. Tamya ko dira si Tagoy Gonzales, Josephine Baybado, kag Era Balahadja. Ga monitor gid. Boss Inday Blasara na, sila ni Jay Magamantok, kag ni Joy Street, Joy Daulong. Ay, puwerte. Ang gabi dira kay Joy Daulong. Kaling kay Joy Street. Sa rin sila guro. Mga taga DSB La Carlota Hospital. May gabi igid. Ba sa mga taga Don Salvador Benedicto Hospital dira sa La Carlota. May gabi igid. Security Guard Custoy. Kag Ma'am Carla de la Cruz sang Barangay Lag-asan. Alin kay Dianzi 1. Wow, ara na sa gliho. Milili Uligo sang Vanes Cafe. Ara man ga paurok-urok kin sa Action Night Patrol. Sila ni Jerry Azero Jr. Sa Ilawanta Report na Action Roger Gotig, di ka naman sa 2nd District, area sang Cadiz, Escalante, kag Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aris Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please kabihin. Yes, Action Eric, may gabi sa aton mga kaksyon, sa aton Direction Eric, mga balita sa bahin sa norte, sa probinsya. Binigit sa aton ring area of responsibility. Ako sa subong daw medyo, Action Eric, ang
tiempo okay man aksyon direct pinadriya sa may bahin sang siyudad sang Cadiz kagamuman sa siyudad sa Sagay sa norte nga bansa probinsya sang Negros Occidental. Pinalaman ka mga balita aksyon Eric ang nakarecord barang opisyal sa Blatter Industry sa kapulisan. Ini ang natabo sa may siyudad sa Sagay nga ti isa ka makabig natawag sini daw qualified theft siguro ni nga kaso. Ang isa diri ka empleyado, isa ka electrician ang lakpan sa gwardiya nga may pagwa lang nga gamit kag ini siya ang sa reporting endorsement sang gwardiya sa bahin sang Sagay City PNP. Mga 1:25 takla sa kahapon sa sulod sang Sagay Central Incorporated, mga kabase diri sa may barangay Bato, siyudad ng Sagay. Ang suspect kikilala ni kay Aldrex Kabugwas Rondario, isa ka company contractual, electrician. 34 anyos sa edad nga residente sang Purok Real Head sa barangay Marcelo, Calatrava, sa Banwa sa Calatrava. Ang report mga launa ibigyan takla sang kahapon sang nagtawag ang gwardiya o kung alin sa mismo empleyado bla security officer sang Sagay Central nga si Dennis Tanso kag nag-inform nga may ara nga isa ka kaso sang pangawat sa among kompanya gani nag-proceed man ginayon ang Sagay City PNP. Sang gipatigay ng investigasyon nagapakita diri nga ini ang suspect ang magwa na kuntani alin sa compound sa Sagay Central kag na-intercept sang gwardiya nga si Security Guard Russell John Siles ang company guard sa iya pag-iset sini nga may nakita ng mga electrical wire bla sa iya sini nga motor kay anong plasada ni kay ginbutlang niya sa U-box sa iya sini nga motor more or less mga 45 metros sa kalabaon nga sa din may estimated value man lang ng mga 1,000 pesos. So ini nga mga butang ginkuha ini nga wala sang panugot gikan sa tagdumalahan sa sining kompanya na intercept security guard so ginaresto siya sang security guard kag ini siya ang turnover naman sa bahin sang Sagay City PNP personnel. So, destinado siya karon aksyon Eric kag posibilidad pasakaan gid siyang kaso base ko rin contractual siya nga electrician base kun ini siya aksyon Eric ang pagpasakaan siyang kaso nga qualified theft. So, laban-laban mga mo gid mga kaso ang iya sini nga matubang. Sa siyudad sa Cadiz naman, may isa ka gin-surrender nga armas sa voluntary, isa ka unit, ining improvised shotgun console pack aksyonerik nga sa rin surrender sa isa ka residente sa Hacienda Carmen ang nag-surrender sinikilala kay Christian Batillier 30 anyos sa edad. So, sa report madugay na sa ila ang mga armas gani nga ila ini nga gin turnover kay base ko makahalit na ang armas nga di gibayloan sang bugas may bugas pa sila may armas taxonary kag ara na sa maayo nga kamot sang kapulisan may isa pa ini ka live ammunition sang 12 gauge shotgun nga delikado gid kon makalupok action Eric. So far, mo na tumadulong nga report, balita informasyon, gikan dre sa may norte nga sa probinsya, siyudad ng Cadiz, siyudad ng Sagay, sa aton sila nga pagdulong sa mga balita. Ginatamyaw talaga si Pastor Aser Gabuan, kagang iya sila nga mapinagaon man kag palangga yaman nga may nga si Pastor Antonio Gabuan. Si Pastor Aser Gabuan ini dira na sa may dira na yon sa may Baptist Church. Fundamental dira sa may Paglao Village sa Gapamati gini sa aton kag ini si Antonio Gabuan nga tamyaw gikita mayong gabi aksiyonary kag may nga pagurok-urok among mana sa kay dili pastor kay Major Nelson de la Cruz nga nagapamati man karon nga gabi.
Direkta sa Maya, Siyudad San Cadiz, sa atong sinipagdulog sa mga balita para sa Action at Patrol. Din sa Action Roger Gutim Liga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Roger Gotem reporting live gikan sa 2nd District. May gabi dira kay Jerry Azero Jr., kay Jenny Sorgon and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron sa Banga Julia Valladolid, gamonitor gid. Kay EG Orsosda may gabi gid. Kay Jesse Di Grande, pwede mo kami ma-private message sa amon sini nga Facebook page, no? Pwede ka message da private message sa amon sini nga Facebook page, no? Sang Aksyon Radio. Kami ako lang si Papa Agapito Montes sa Irigasyon Talok. Bago monitor gid si Papa Yakono Agapito Montes sa Irigasyon Talok. Alin na kay Jen Montes ang Panamyaw. Sa Luwanta report ni Aksyon na BJ Pasible, gika naman sa 5th Distrito, mga update kag mga natipo niya sining mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Beat Report! Haris Aksyon BJ Apasible. Line number 1 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric Ginpay dalon na sa state of calamity ang syudad sang Himamaylan sunigid lang mga adlaw Lunes, Oktubre 10, 2022 kasunod sa nagluntad nga mga engkwentro sa tunga sa tropa sang militar kag komunista nga grupo. Ginaprubahan ang deklarasyon sang state of calamity nga ginrekomendar ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson kag City Disaster Risk Reduction and the Management Council. Ini ang magkahatag ligwa sa Himamaylan LGU nga ma-utilize ang Quick Response Fund kag magka-release man sang National Calamity Fund sa mga ahensya nga nagapatigayon si karon sa relief operations. Sinigid lang mga gabi aksyon Eric nagpagwa sa impormasyon ang 94th IB sang Philippine Army nga may nagluntad na naman nga engkwentro sa tunga sang mga militar kagkatapo sang New People's Army sa may bahin sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Ikalima na ini nga engkwentro nga nagluntad sa may Barangay Carabalan sa nasambit nga syudad sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag rebelding nga grupo. Padayon pa naton ginabantayan ang mga updates angot sa sining panibago na naman nga engkwentro nga nagluntad sa nigid lamang nga hapon. Angot man sa gihapon sa aton nga pagbantay sa sitwasyon dira sa may mga apektado nga mga lugar sa syudad sang Himamaylan sa sining asod-asod nga mga engkwentro. Na-interview naton si Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan kag ginpahayag sini nga ginaamat-amat na papanaog ang mga residente nga nagkalabilin dito sa babaw bangod wala ni sila ginpanugutan sang mga militar nga makapanaog temporarily. Suno sa kay Colonel Homocan, hindi mahapos ang pagdulong sang assistance o kung mga bulig dito sa mga area nga apektado sa engkwentro. Bangod hindi man basta-basta makasulod dito sa lugar kag nagakinahanglan pa sang clearance gikan sa militar. Sa pinagkaulihing information nagikan sa City Social Welfare and Development sang Himamaylan, naglabot na sa 45 ka mga pamilya kaginabugusan sang kapin 138 ka mga individual ang tigayon nga nasugat sang Philippine Army, kapulisan kag barangay officials sinigid lamang nga adlaw. Ining 45 ka mga pamilya ang nagikan sa may City Umidel sa may barangay Carabalan. Samtang sa pinaka-latest nga numero sa mga apektado nga mga residente, naglabot na sa 15,024 ang mga evacuees sa mga evacuation centers sa syudad sang Himamaylan nga naapektuhan sang sining engkwentro sang militar kag New People's Army. Naglabot naman sa 3,061 sa mga naghalin sa barangay Carabalan nga may 12,753 ka mga individual, 454 sa Kabadyangan nga may 2,116 ka mga individual kag 28 sa may barangay 3 nga may 115 naman ka mga individual. So far, amo ni ang mga natipunta nga mga balita kag update sa aton padayon nga pagbantay sa pilaiya ka mga development kag pinagkaulihi nga mga sitwasyon direkta sa may bahin sang barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Pasible.
Una sa balito na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action PJ posible gikan sa Quinto Distrito. Kinatamya ko lang dira ang pamilya de la Torre. Ang padamya halin kay Leodigario Labado sang Manila Bay Sea Anchorage. Para siya ga-monitor. Salamat gid kay Leodigario Labado. Tamya ko lang akong apo si Lucas Sebastian. Magpayo ka na kuno sa imo sini nga ubo. Ahay, kaubong apo ni Jocelyn nga si Lucas Sebastian. Dahil lang i-recap ko na ato sa nga resulta sa STL. Ang first draw kay na 12-5, 2-5. Ang second draw sa STL 32-22, 32-22. Ari naman ang resulta sa Lotto third draw, ikatatlo nga draw, 35-20, 35-20. Ayos! Hindi naman kita sa resulta sa Mega Lotto. 645, ang jackpot prize, wala sa may nakakuha, 11 million. Resulta, 645, 25, 6, 19, 35, 3, 20. Tuwaton ko, 25, 6. 19:35. 3:20. Ari naman ang resulta sa Lotto 655. Ang jackpot prize wala sa may nakakuha, 29.7. Amuni ang jackpot prize. 655 result 3 36 15 41 51 28. Again 3 36 15 41 51 28. Ayos. Sa tangob, nagamonitor sa aton si Nemencia Roques. Nagabidala kay Nemencia Roques. Nagapaurok-urok siya sa Aksyon Night Patrol Program. Magabalik ang inyo siri nga palatunturan when we come back. Balik ka report sa ato siri nga Patrol 1 Brabado Patrol. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwa. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may gimpamangkot pagidaw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kang hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang pigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nangatawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo na blessed ka mo kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangitagan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si Malga Diyos, kay ikaw mamlang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan ng mamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaloyan si Malga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio, kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tablagad last kag final stretch sa inyo sila palatuntunan. May gabi dira sa kay Rachel Liegi. Good job schoolmate Andrea Padernal Armonio. Ga monitor gid sa ato sila nga pagpangalaga diri sa inyo nga palatuntunan. No, salamat gid. Sa kay Jali Labado, pariente tab kaguro. Ay kay name na lang Lulo na mo Ludigario Labado man. Okay. Kasi nagparehas la kun ano. Kasi middle name lain man. Balikan nga ito sa ring Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan tang balik report ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasa ng aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Zel Minardo sa balik report. Zel, please come back. Action Eric, yung pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander Sentry o 3rd Infantry Brigade, nagginahula pa nila ang resulta sa pag-identify sa identity ng na-recover nga bangkay pagkatapos ng ikalimang enkwentro sa Barangay Carabalano, Siyudad sa Himamaylan, mga alas 5:25 sa hapon sining adlaw, Oktubre 10, 2022. Kung kay Pasaporte, pakumpirmar pa sini kung matuod nga ang napatay nga katapos ang NPA, amo ini ang isawa nito Magbanwa alias Kawani, isa kamataas nga leader sa nga terrorist New People's Army. Nagpanugyan man si Pasaporte sa mga pumuluyo nga hindi pa sa gihapon na pwede makabalik sa ilatag sa tagsa kapanimalay, bangod na nagkadayon pa ang clearing operation. Balita gikan sa patrol ni si Aksyon Zel Minardo, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon! Night Patrol! Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinibanon Action Night Patrol Program. Lunes ka edisyon, liwat ini makatakop, balik ini buwas Martes with Action Jan Diaz. Ato sa mga patrol, yun at reporter sila Action na malagad karong gabi. Action BJ Pasible, Action Roger Gutiv, Nelson Pateño, Action Zel Minardo, back to back sa to piloto Action Papang Nixon Taho. News Center Action Andy Pensor Lisay,
Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Polgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT experts at Arway Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa mga Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagat Angkorman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita oras aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night.